Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 11 na bulan sang Agosto tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tunday dayon karon nga adlaw. Ari na, duha ka senador nagakampanya na sa Senado ipaiway ang Disyembre 5 barangay kag iske nga eleksyon. Ari ni, manami ang balita ni. Mga senador, magapatawag hearing sa reklamo sang konsumidor sos sa masyado kadako kag mataas nga sukot sang mga electric cooperative sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ombudsman nagbasura sa kasong bribery bato kay Dilima kag Dayan. Kung kaisa basi kon maulumpawan si Dilima sini kag basi kon may tsansa nga makagwa kit-kit rihas. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sa Radio Philippine Standard Time, las 6:39, gakampanya na ang duha ka senador sa iya kaupdanan sa Senado. Sining duha ka mga senador, i-prioridad naton. Iduso naton ang hagna sa pagpaiway sang 2022 nga barangay kag iske eleksyon sa Desyembre 5. Sino ini? Ang duwa ka mga senador, sanday Senador Ramon Revilla Jr. kag Senador Jinggoy Estrada. Siling sang duwa ka senador, dapat now na iduso tana ang pagpaiway para temprano pa kag makapreparar man ang COMELEC hindi mauyang ang ila sini pagpanghanda sa eleksyon sa Disyembre 5. Sugod subong Agosto, 4 ka bulan na lang, Disyembre 5, gintalan ang eleksyon sa barangay kag iske. Siling duwa ka senador subong, maid-id nga kampanyahanay sa Senado, upod sa iya mga kaupdanan, nga updan ang ila sini ginadoso, ipaisol anay ang eleksyon sa barangay kag iske sa bulan sang Disyembre. Lantaon ta, kay daw nabutang sa ital-ital subong ang eleksyon sa barangay. Puerting kampanyahanay na may mga kandidato na barangay kag iske pero daw madiskarel pa kon maaprubahan sang mayoriya sang Senado. Ang kamaray ka kuting-kuting na mo nga ipaisolgid ang iske kag barangay eleksyon. So, daw hindi pamasanag, may gulugalom pa kon madayon o kon hindi ang barangay kag iske nga eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para nagdangat na sa mga senador ang reklamo sang mga konsumidor sa mga electric cooperative sa bilog nga pungsod Pilipinas nga daw nagapinagusto lang pasaka sa balayran sa kuryente. Palpak na ang ila siniserbisyo, hindi pa maintindihan ang ila suktanay. Kung pamatian mo ding ato niya kooperatiba niya, nubo sa tanan. Hindi magnubo, guro, kay ang sorbe ninyo, ang sa squatters area blang, at isa, duwa lang nga suga, di ko dinubo, balayran. Wala niyo sorbihan, ang lagko nga mga
gadlag ko nga mga establishmento komersyal nga galalapaw ang panukot kag inyo sini patak sa ila sini biling tagsa kabulan. Ti ang mga senador, ari na, siling ni Senador Rapi Tulfo, chairman sang Senate on Energy, siling niya mahiring kita. Kaya hindi na magwanta ang reklamo sang mga konsumidor sa mga kooperatiba. Kooperatiba kuno, pero wala man kita labot sa mga electric cooperative. Di bangod sini, ang mga konsumidor sang Sinico, abe, tsansa nyo na ini, nga mag-upod report. Siling ni Senador Grespo, halos doble ang sukot sa mga electric cooperative dito sa Mindanao, kag iban nga bahin sang pungsod. Di pa sugiron mo, nubo? Gaduloble ko no? Grabe ko no nga suktanay daw ga pinagusto lang. Bangod sini, pamatian ta kung ano ang limog iya sang Energy Regulatory Commission. Bangod amo ini sila ay nag-aaprobar sa sukot nga ginapatong sa mga konsumidor. Wala mas lang maluoy. Membro ko no? Membro ka, ginapanto sa hindi ba intindang suktanay pa mo nga. Te subong, ang mga kooperatiba posible ipatawag ini. Kag pasabton sila. Kung nga gaduluble nga hindi maintindihan ang ila panukot sa mga konsumidor. Membro nyo, ginapantos nyo. Di sa Sinico, di mas maayo mangkutani kung maayong serbisyo. Kasi lang mo daw, kung daw maayad-ayad ang sukot, makasiling ka nga, makapanguna-huna ka, di daw maayo man ang serbisyo. Medyo taas-taas lang galing ang sukot. Pero daw wala kagikonswilo, ang serbisyo law-law na, sos kung manukot daw hindi imansindihan. Kung pamangkuton mo sila, esplikaran kasang masyado ka teknikal, nga bisan ang iban guro nga empleyado da sa Sinico, hindi may kaintindi kung ano ang pagplastar sini. Timayo ini, kaya nakalabot na sang igtalupangod sang aton sini mga mamalida sa Senado, ipatawag ini sila. Paesplikaron sila kung nga daw hindi maagwanta ang sinaktanay o konsoktanay sining mga electric cooperative sa bilog nga pungsod Pilipinas. Mayo niya nadiskubrihan, nakita giman, kag nabatian ng mga reklamo sang mga konsumidor. Dugay na ni pag-antos, bag-o lang na baton sang aton sini nga mga mamalida o kon mga senador. Mayo kay si Senador Rapi Tulfo, hindi magwanta siguro ang nabaton niya nga mga reklamo sa mga konsumidor sa mga electric cooperative, tsimpo na nga ipatawag ang hearing pamatian ta kung nga hindi maagwanta ang sinuktanay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker. Daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang daog ka roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 56. Daga amat-amat buhin ang ginalukdo nga problema ni Anay Senador Lila de Lima. Di kayang ombudsman nagbasura sang kasong bribery kay Anay Senador Lila de Lima kag anay bodyguard driver nga si Ronnie Dayan. Maayo man nga balita para kay de Lima sa siyam kapahina nga resolusyon
nga ginpagwa sang ombudsman binasura sini kulang sa probable cause ang direct kag indirect bribery nga reklamo batok kay Dilima kag dayan sa tuig 2018. Kung ibalik na tong tuig nga to, ginpasakaan panubungon kay kuno si Dilima kag si Dayan na ngulikta sang pundo preparasyon para sa pagpapili senador ni Lila Dilima sang tuig 2016. O galing na diskubrihan nga ang mga witness daw binungguanay ang ila statement daw hindi maintindihan. Amo ini nga binasura ang bribery nga kaso. Ari ang natabo. Siling sang ombudsman ang investigador kag prosecution officer nga si Daniel Bon Iban Panelo, siling niya daw ang testimonya ga binungguanay daw hindi maintindihan, nya ring klaro kung nga ang ginbasura. Nya siling ni Espinosa nga naghatag sa kaydayan sang 8 milyones sa 4 ka nagkalanlain nga okasyon. Ang witness naman niya nga si Marcelo Adorco nagsiling nga si Espinosa rikta nga naghatag kay Dilima sang kandidat durante sang meeting sa isa ka restaurant didto sa Pasay City. Ti siling sang ombudsman diin ang tuode gabinungguanay ang inyo sini nga mga testimonya. Wala ga inangot-angot ang inyo testimonya palaban-laban sa kon hindi binutig kotso-kotso. Amo ini kon nga ginbasura ang kaso. Ang resolusyon ginrekomendar aprobado ni Assistant Ombudsman Jose Balmio Jr. kag subong aprobado ni Ombudsman Samuel Martires sang Mayo 18. Ba, daw nakapahuway-huway gawa si Dilima ba? Gaamat-amat na buksan ang kamaturan nga daw ginpatong-patungan lang, ginbutang-butangan lang, kaluluoy nga senador. Ang iya gidang sala nga nagigugma siya, pero ang tanan-tanan nga kaso nga ginpasaka saya kon hindi binuteg, binayran ang mga testimonya. Base pa malanga, sining asod-asod nga binuteg nga nagagwa, kag nagapabor kay Dilima, base kon matagaan man sansa nga ini siya makagwa sa pagkit-kit ruhas o kon rihas sa madugay na nga tinuig. Pobre man o, babae nga senador, nag-withdraw ng tanan nga mga testimonya, daw hindi pa siya pagbuyan, ari bago naman o, binasura naman sang ombudsman, ti ano, pasigihon talang da, anto si Dilima, ang pobre nga senadura, wala manggali sa lagi, butang-butangan lang, agad niyo bukot sa bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Last City. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Said, 57 years old, pinalaboratory. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Aksyon, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Zel Minardo, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!